Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, prevalence rates ng stunting, wasting kag obesity sa Region 6 nagnubo. Global Youth Summit 2024 ginhiwat sa SM City, Iloilo, Southpoint. Lalaki patay matapos nalumos sa baybayon sa banwa sang Tigbauan. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Good news, nagnubo ang prevalence rate sang malnutrition sa Western Visayas, ilabi na sa stunting, wasting kag obesity base sa data sa National Nutrition Council kon NNC6 nga humulin sang 2019 hasta 2023. Yari ang prevalence rate sang stunting, wasting kag obesity sa region humulin sang 2019 hasta 2023. For stunting, 2019 7.64%, 2020 7.13%, 2021 6.85%, 2022 5.15%, and 2023 4.49%. For wasting, 2019 2.53%, 2020 2%, 2021 1.85%, 2022 1.41%, and 2023 1.11%. For obesity, 2019 2.25%, 2020 2.41%, 2021 2.62%, 2022 2.01%, and 2023 1.79%. Bangod sini, gina-encourage karon sa National Nutrition Council kon NNC ang local government units and barangays in Western Visayas nga mag-invest sa nutrition paagi sa pag-alat sang pondo para ma-implement ang different programs and projects nga makabulig sa pag-improve sa nutritional status ng 0 to 59 months children sa ila community. Ang panawagan ni Officer in Charge Regional Nutrition Program Coordinator Cheryl C. Sedantes sa LGUs and barangays, kasunod man sang observation nga naga-improve ang nutritional status sa rehiyon pero hindi significant. Gusto kontaning ni Sedantes nga ma-improve sang at least 1 to 2% ang different forms of malnutrition sa rehiyon such as stunting, wasting, obesity kag overweight. In partnership with SM Cares kag Global Peace Foundation, natigayon ang isa sa pinakadako nga kahiwatan para sa mga youth leaders kag isa ang SM City Iloilo nga naghiwat sang 17-leg event nga nagrepresent sang 17 tanan ka United Nations Sustainable Development Goals. Lapit 3,000 ka mga estudyante kag youth leaders ang nag-intra para mag-participate sa madamong aktibidad, seminars kag workshop around SDG 13. Nagpakigbahin man sa ilang mga eksperto si Ronald M. Cartagena, City Planning and Development Coordinator, Engineer Neil Ravena, City General Services Officer, Mr. Jasper Ruby Vihar of Team Dugong Bughaw, and Mr. Ingil Ra of Global Peace Foundation Asia Pacific. Ms. Raiza Treñas Chu, Executive Assistant to the City Mayor, nga kintalusan si Mayor Jerry P. Treñas. Ini nga kahiwatan tuyo ang mag-inspire sa mga youth nga mangin isa ka catalyst of change kag makashare sang ideas para sa long-term and sustainable development goals. Patay ang 54 anyos nga lalaki matapos na lumos sa isa ka beach resort sa barangay Bagingin, Tigbauan, Iloilo, alas 8:30 sang aga, Mayo 26. Sunod sa investigasyon sang Tigbauan Municipal Police Station nga halin ang biktima nga si Julio Montaña, kaupod ang iya pamilya sa barangay Hanipaan Este, Cabatuan, kag nagpadulong sa resort agud magbanding. Base sa investigasyon sang kapulisan, nga hubog si Montaña kag pag-abot nila sa resort gilayon ini naligo sa baybay kag nakibot na lang ang iya himata nga ini ang nalumos na. Samtang nga ginhingagaw padala sa malapit nga ospital si Montaña pero gindeklarar na ini nga dead on arrival. Kagamoyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.